Suno sa aton pinakabaskog nga Education Secretary Madam Leonor Briones. Mas safe ang mga kabataan sa eskwelahan kag high risk sila sa COVID sa ilang ang mga panimalay. With all due respect, Madam. Lula. La. Din ka naman naghalin. Kay daw. Natunugan ka. Sabta, natunugan ka. Pero antis naton hulaton ang sabat ni Madam. Manamyaw anay kita. Mga taga MV, Golden Coral. Kag si Bikay Ice Puro, nurse sa UK. Kag kay Gypsy Joy Hidoriagaw, happy birthday sa imo. Kag tanan nga mga taga Mansilingan mayong adlaw sa inyo. Kag tani ka mo naman nga sa maayong kahimtangan. Kag Madam nga salamat sa inyo nga paglantaw. Kag pagpaday nga pagsuporta sa akong mga videos. Halong gid kamo dira. Gain pamangkot si Madam parte sa dry run sang face to face in relation to COVID. Ang iyang atubag, mas safe ang mga kabataan sa eskwelahan kag high risk sila sa COVID sa ilang nga mga panimalay. Hay, ambot. Ambot, Lola. Ginhampak ka naman sang malaing hangin. Saan ulan to? Gain pa daso-daso ni mga maestra nga maghimo sang module para sa online learning. Tapos subong ma-face to face na bisan kataas ang risk kag sang cases sang COVID. Ay ambot. Daw kabalik awot sang paminsaron. Daw hindi ko na maintindihan. Ano klase paminsaron? Ano klase utok? May espalto? Nga daw tiga? Gani. Masuggest na lang ako kung anong himuon kay do kabalik awot sang paminsaron. Anong himuon nimo? Pahuway. Relax, chill. Pahuway sa baybay. Kung daw hindi mo gigaya ang stress sa trabaho, ihatag sa mas bata sang sa imo. Kay sigurado ako kung bata. Masolusyonan ina. Mahimuan ina sang solusyon nga maayo. Kay bata pa. Kaya niya ina. Balita ko. Nagapangita sang presidente para sa senior citizen sa may Purok Santan, Barangay Bougainvillea. Bas digto, mapatigayunan ta ka. Dapat sa imo lang. Relax. Kaya halos tanan. Ginaugtom ang kaugot sa imo. Pati ako, ginaugtom ko man. Kunwari ka lang de. Pakibitan ko ng gising-gisingan mo. Pati nang manghita. Loseon ko. Amo na kainit. Amo na ginaugtom ko kainit sa imo. Pero, kimano kita? Amo na ganyan suggest na lang ko. Relax, chill. Pahuway sa baybay. Amo nang himuon nimo. Kung gusto mo, kadto di. Higda sa umba-umba. Kay para mag-relax ka. Tapos samtang nag-relax ka. Bonoton kung tanan nga puti nga buhok. Sa ilong mo. Samtang nag-relax ka, chill, puro pahuway sa baybay. Hindi pagkalimtan, mag-inom sang Ensure Gold. Para healthy. Good for the body, good for the brain. Ensure Gold.